Sa Good Vibes, kung magsiling ka pork barbecue, isa sa mga popular nga ginakanan o kung ginabaklan ang sa tabuklang sang LCC Bacolod o kung ang mas kilala nga barbecuehan sa LCC. Karon nga may pandemic kagwala sa nga face-to-face classes, kumusta na bala sila? Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung maglabay ka sa Galo Street sa Bacolod City, sa tabok lang sang La Consolacion College, Bacolod, agaw atensyon ang mahamot nga aso. Nagaidas ang pork barbecue sa parilyahan. Nagakataktak ang mantika sang tambok sang baboy samtang yara sa baga. Ginabanyasan para sa dugang nga pasabor. Kag kung luto na, giliyon ini nga ginabakit, putos sa brown nga papel, kag bitbito na sang customer. Kung ikaw nagalabay lang, hindi ka ayhan maganyat magbakal. Ini ang eksena sagwa sa isa sa mga popular nga barbecuehan nga Thick Boys. Sunod sa mismo tag-iya nga si Thick Boy Tunog Banwa, 1983 pa sila nagsugod sa pagbaligya sa pork barbecue. Sang una, siya pa lang, tubtub may mga nagbinaligya naman. Apat sila sang una nagakompetensyahanay, karon duha na lang ang nabilin. Istorya niya, nag-experiment lang siya sang marinade sang baboy, kag sang ulihi, naging popular na ang iya nga pork barbecue. Sa iyo ayan, ikaw anong pinakaulihi? Ano naglawi good? Medyo nanda naman. Oo, nanda naman. Pag nasawaan ng tao sa mga customer. Isawa na? Oo. So ikaw gina-recipe, imo na recipe? Oo. Parang ko natutunan, sir. Ako wala, experimental Eksperimento. Kag subukan yung negosyo. 1988, nagsugod na sikat ang iya nga pork barbecue kag nagsigi-sige na. Kada panyaga, nagapila ang tawo sa iya kalan-an. Kada may okasyon o kung Christmas party, libo-libo ang orders. Sang una, makapaubos siya sang 150 ka kilo sa isa ka adlaw. Pero nag-igo ang pandemic, 80% sang iya nga sales ang nadula. Halin siya 150 kilo sa kada adlaw, subong 20 kilo na lang. Wala man abis ang face-to-face classes, kadamaan sa mga customer niya, mga estudyante. Kilos matapos mo? Ikaw lang tanan ka. Hindi damo kami. Hindi ka boring masimo. Dagdag dyan pa pandemic, dagdag 20 kilos. Sa pandemic, sa piya ko to, pag-clear isang kwan, isang syudad, 80 pa to. Tapos sa uli, pa-pandemic, subong 20 na lang. Dagdag sa 20. Pinakanubo ni, ng production. Oo. Pero sa sitwasyon sa karon, nagapasalamat siya nga nakasurvive sila sa pandemic. Nagalaom siya nga magbalik na ang face-to-face classes para makabangon na sila liwat gikan sa halit sang pandemic.